This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginpasidunggan sang Pasay National High School kag Western Institute of Technology o kon WIT si incoming Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO Director Police Colonel Ronaldo Palomo. Sa post ni Colonel Palomo sa iya Facebook account, makita sa mga litrato nga nagtambong ini sa duha ka separadong event sa mga eskwelahan nga iya gintapusan nga isa sa naghanas sa iya abilidad kag kaalam antes nga nangin madinalagon sa iya nga career bilang katapo sang Philippine National Police o kon PNP. Suno kay Palomo nag-graduate ini sang high school sa Pasay National High School sang tuig 1987 kag nangin Corps Commander naman ini sa WIT sang tuig 1992. Nag-graduate naman ini sa Philippine National Police Academy o kon PNPA kag kabahin sang class 1998. Nahibaloan nga ang natungdan ang nagdako sa syudad sang Pasay kag nagapuyo sa probinsya sang Guimaras kaupod sang iya pamilya. Madumduman nga si Colonel Palomo ang napilian ni Iloilo Governor Arthur Davenser Jr. nga mangin pinuno sang pulis sa probinsya sang Iloilo, talos kay OIC IPPO Director Police Colonel Alinio nga nag-assume sa pwesto sang tuig 2022. Report nagikan sa Campo Delgado. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera